Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 3 ka mga city employees ang syudad sa Bacolod nga may kangtanan sa na-missing nga mga salakyan ang ginpasakaana sang kaso. Yari ang report. 3 sa 5 ka mga city employees nga sadtuanay may kangtanan sa nagkaladula kag ginaligar ginpangkawat nga salakyan ang ginpasakaana sang kaso administratibo angon sa dishonesty, grave misconduct kag conduct prejudicial to the best interest of service. 2 sa mga empleyado ang katapos ng Office of the Building Official kag isa ang gikan sa Office of the City Accountant. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga wala na balik sang 3 mga salakyan kag motorsiklo sang city government nga naka-memorandum receipt sa ila. Nabalik kin Manila ang mga units? Wala. Ang isa sa Obo, ito sa Pitaw. Nabalik sa private ang natabo to sa iya. Ang salakyan sa gobyerno ara iya sa private property. Naka-MRC mo ang salakyan sa gobyerno ara iya sa private property kay wala man siya kabalo paano naglabot to sa private person. Then pagbalik do scrap na gid wala na gid. Sang 2023 sa natalupangdan nga wala nang mga salakyan kag motorsiklo matapos ginmando ni Mayor Albi Benitez sa General Services Office ang inventory sang tanan nga mga city government vehicle. May masobra sa tunga sa milyon ka pesos ang balor sang nadula nga mga salakyan kag motorsiklo pero ini ang ginakabig na nga unserviceable o kung hindi na magamit. Nangayon na sadto sang relief ang mga natungdan sa Commission on Audit. They tried to request COA for relief from liability. Sa batsang COA sa ila lawig-lawig na ninyo nga dula nga subong lang kamo. So dira pa lang do nakita sa COA nga do may malicious intent. Pabayran pa ni sila. Dapat yun. Isa pa gina, maskin bayran mo na may liability na dyan po. Agod nga mapaiway ang kasubo nga insidente, ginpatuman sang General Services Office ang Asset Property Management System kabahin sang digitalization program sa tuyo nga ma-account kag mausisa ang status sa mga government assets ilabi na ang mga salakyan kag motorsiklo sang syudad.